my distinct honor and privilege to hereby declare Iloilo Dinagyang 2020 open. Nga may kasiguraduhan. Ako nagapangadi sang bulong para sa akon mga pasyente, para maibsan ng ila kasakit, para maluwas sa ila masakit. Ako nagapangabay sa panapton sa kalawasan para sa akon kag sa akon mga abyan, mas kag PPE nga proteksyon sa may kinahanglan. Ako nagahingyo para sa mga estudyante nga magsunod sa classroom, virtual subong, face-to-face sa palaabuton. Ako nagahandom sa proteksyon sa tagsa-tagsa kag tanan para mahilway sa COVID nga ginakakugmatan. Akon ginalaom ang kasadya nga ginadala sang sadsad, ang pagdagyang liwat sa aton mga dalanon. Sa tion sang kasubo kag kakulba, ginapaabot ko ang akon kaiso. Sa tunga sang kalisod, batuna ang akon kabakod. Sa kalibutan nga puno sang pag-andam, ginatugyan ko sa imo ang akon kaalam. Ang gugma ko sa imo, akon kabaskog. Dawata ang akon kakusog. Pagtuo ko sa imo, nagabanag, haksa ang akon kaanyag. Diyos ko nga wala aliwan, kinahalad ko ang akon kapisan. Diyos ko, sa imo atubang, kinahatag ko ang akon kasarang. Ako, isa ka bagani sang dinagyang. Isa ka Pilipino. Dungganon nga Ilonggo. Magabato para sa Pilipinas. Kag sa dakbanwang Iloilo. Padayon nga magadayaw sa imo. Señor Santo Niño,